May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nagapanghanda na para magbakal sang bakuna kontra COVID-19. Sa Shaton Negros Oriental, duha ka mga NPA nga napatay sa engkwentro sa Army nakilala na. Mga biktima sa investment scam nagpadulong sa NBI para magpasaka sang reklamo. Duha ka mga LPA nagadala sa maulanon nga panahon sa pungsod. Kag sa Good Vibes, trending ang litrato sang isa ka lalaki nga nagahatag sa pagkaon sa tawo nga nagaistar sa dalan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, duha ka mga low pressure area nagatuga sa nga maulanon nga panahon karon sa pungsod. Base sa weather forecast sang Pag-asa, ang una nga LPA ang yara sa bahin sang West Philippine Sea, kag ang ikaduha naman ang yara sa nasidlangan sang Aurora. May isa pagid karon ka LPA nga ginabantayan ang Pag-asa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kag ini ang yara sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ina ginapaabot nga magsulod man sa PAR subong nga adlaw. Base sa forecast sang Pag-asa, manubo ang posibilidad nga mangin isa ka bagyo ang tatlo ka mga LPA pero magadala sila sang ulan sa madamo nga bahin sang pungsod. Ginapaabot ang pagtupa sang ulan sa hapon o kun sa gabi, gani nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa lakat sang panahon, ilabi na kun madamol kag malawig ang pag-ulan, bangod magatuga ini sang flash flood kag landslide. Sa number 9, duha ka mga persona ang patay sa separado ng mga kaso sa pagkakuryente sa syudad sa Bacolod kagabi kag kainas ang kaagahon. Malapit na 10:00 ang kagabi, kakibot sa mga nagabantay sa isa ka inasalan sa atubang sa Bacolod City Government Center ang pagkahulog sa isa ka bata halin sa atop. Sa investigasyon sa PNP, ang 12 anyos nga biktima ang nagsaka sa atop sang high strip building sa atubang sa BGC. Upod sang iya abyan, sang inali na lang nakakapot siya sa main line sa kuryente kag siyang nahulog humalin sa atop. Gindala pa sa ospital ang biktima pero wala na siya matabangan pa. Suno sa pulis, posible kagabi manatabo ang pagkakuryente sa construction worker nga si Marjun Abreu. Kainas ang aga na lang nasapon ng iya nga bangkay sa construction site sa isa ka hardware sa Purok Isla sa Barangay Villamonte sa Bacolod sa gihapon. Sa investigasyon sa PNP, pagkadto sa ilang nga barak si Abreu kag iya nga sa iya paglaktod sa kilid sa construction site. Nakauyat siya suno sa pulis ang GI pipe electrical post kag siya ang nakuryente nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Sa number 8, mga ginasiling biktima sang investment scam ang nagpadulong sa talatapan sa National Bureau of Investigation kaina sang aga. Suno sa ila, puro siguro sila sa pag-file sang formal nga reklamo. Ang detalye sa sininga report. May 7 ka mga tagreklamo ang nagpadulong sa National Bureau of Investigation kaina sang aga para sa formal nga pagpasaka sang reklamo. Batok sa sunod sa ila, nag-recruit sa ila nga mag-invest sang kwarta. Luyag nila nga mabawi ang nagkalain-lain nga kantidad nga ilagin pagwa sa gintanyag kuntani nga investment. Ang isa ka manunudlo, ilakip na sa natipon yaman nga kwarta sa mga luyag mag-invest nagpagwa sang 6 milyones pesos. Ang isa ka housewife gikan silay nakapagwa man sang 110,000 pesos. Kagang ining negosyante nga aton ihinago sa ngalan nga Shelly ang nagpagwa sang 872,000 pesos. Kantidad nga iya manatipon sa iya nga himata nga luyag man mag-invest. Pareho nga persona ang nag-recruit sa ila. Suno kay Shelly sa iya nga bahin, mas nagsarig siya kay iya man nga utod ang nag-recruit sa iya. Nagkalain-lain ang tanyag sa housewife. 60% ang iganar sa kantidad nga iya iga-invest. Kag sa iya nga pagpangusisa sa nag-recruit sa gold mining ang investment. Si Shelly naman may mga gintanyag nga naka-lock in nga terms, kag dako ang interes nga igaganar sa iya nga kwarta. Kumbaga ulihat kami mo do drag sa nakakuha sa man kwarta. May araman nga times to kumplan nga one time pay in. For example, 30,000 imo nga i-pay in sa iya,
After 30 days, makakakuha ka 60,000. Sa una nga mga binulan, may nagakabaton pa sila. Pero pag abot sang Hulyo, may delay na sa ginbaton nila nga kwarta. Kag sang ulihi, wala na gid may nabaton kag hindi na makontak ang nag-recruit sa ila. Ang nabalik sa amon, ma'am, 133,000. So, mo na ginalagas mo na lang. Oo, bisan ang kapital na lang gid nga ibalik sa amon nga mga 796. Aral lang sa ila balay, ma'am. Ginagim-block ko nila, hindi ko sila makontak. Sunod kay Attorney Renwa Baldovino, nahanda na sang NBI ang pagpasaka sang kaso nga syndicated estafa. Pero tubtub sa karon sunod kay Baldovino, wala pa sa may na-file nga kaso, bangod mismo ang mga tagreklamo ang hindi makapatod sa ilang nga desisyon, bangod may pila sa ila nga luyag na lamang nga mabawi ang ilang nga kwarta. We are ready to file the first batch pa lang. Na-delay kami sa filing. Oo, kasi okay. kailangan namin i-convince na mag-file na tayo. Damlag pa ginsiling ni Baldovino nga hindi magdubo sa 20 ang nabiktima sa amo nga investment scam. May 34 milyones pesos ang kantidad nga ginsiling na pagwa sa kabilugan. Ang NBI kasubong man Securities and Exchange Commission ang nagpaandam na sa publiko nga maghalong sa mga investment. Kung luyag gid man mag-invest o si saon anay ang background sang amo nga kumpanya sa natungdan nga ahensya sang gobyerno. Sa number 7, pamilya sa 23 anyos nga lalaki nga napatay sa hit and run, nagapanawagan sa hustisya. Nagsaulog sa Pasko ang pamilya ni Prince Relatos nga may nahaya nga bangkay sa sulod sang ilang nga balay. Manog bisperas ang bagong tuig sa Webes pero magapabilin ang haya ni Prince. Wala pa sa gihapon makilala ang driver nga nagbunggo sa iya ginasakyan nga tricycle sa tung Disyembre 22 ang gabi sa Circumferential Road. Ang pagbunggo sa ila sang isa ka Innova anang inkabangdanan kun nga nagdiretso sila bunggo sa isa ka truck nga gintunaan sa kamatayon sa 23 anyos nga civil engineering graduate. Nagapadayon na pagkilala sang PNP sa driver nga nakabunggo sa tricycle kag nagbiya sa iya obligasyon. Nagalaom ang pamilya nga sa hindi malawig tigayon nga makilala ang driver nga nakabunggo sa kay Prince para matagaan sa hustisya ang iya kamatayon. Sa number 6, duha kakatapos ang NPA patay sa engkwentro sa militar bispera sang Pasko. Duha ka miyembro sa New People's Army ang napatay sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sa mga rebelde kag sang militar sang gabi sa Disyembre 24 sa Siaton, Negros Oriental. Ang mga napatay ang ginkilala nga sanday Ricardo Sabinan o kun si Ka George kag Ebit Fuentes o kun Ka MJ. Sunod kay Major Senona Pansito, ang Public Affairs Office Chief sang 3rd Infantry Brigade o kung 3rd Infantry Division na kaengkwentro sang tropa sang 11th Infantry Battalion ang Southeast Front Committee nga Rehiyon Negros sa Bubohol kag Sikihor sa sitio Libho sa barangay Napakaw sa Siaton kung sa diin ini ang nagresulta sa kamatayon sa duha ka NPA. May na-recover man ang Army sa nga isa ka M653 Baby Armalite kag 45 caliber pistol kaupod sing iban pa nga mga subversibo nga mga dokumento. Ang NPA Southeast Negros ang nagpahayag naman nga mga Red Firefighters ang pakadtulang kuntani sa ilang nga area para magsaulog sang Pasko sang ila maengkwentro ang tropa sang Army. Silang nagsiling nga may 4 man ka soldado ang napatay pero lubos ini nga ginpanginwala ni Pansito. Kabutigan lang ini sunod sa iya sang rebelde nga grupo. Sa number 5, ginkalipay ni Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Almenaza ang sabat sa mga sumilimba sa iya nga panawagan nga magsuksok sa puti nga bayo sa misa sa Disyembre 24 kag 25. Ini ang pamaagi sa obispo para ipanawagan nga untatan na ang pagpamatay nga nagakatabo sa Negros Oriental kung sa diin ulihi nga ginpatay ang City Health Officer sa Gilman City nga si Dr. Mary Rose Sansilan kag iya nga mister nga ginasiling biktima sang red tagging. Nagapasalamat ang obispo sa mga sumilimba nga nagsunod sa iya nga panawagan. Kada alas 8 sang gabi, nagapadayon ang pagbagting sang lingganay sa mga simbahan sa diocese para ipanawagan ang paguntat na sa pagpamatay. Sa Disyembre 31 kag Enero 1 nga misa, liwat siya nga nagapanawagan sa mga sumilimba nga magsuksok sa puti nga bayo sa pagtambong sa misa. Isa pagit sa ginapangamuyo sang diocese amo ang paguntat na sang pandemic. Sa number 4, may 57 ka mga establishmento ang gin-inspect sa nga Provincial African Swine Fever Task Force sa nagligad nga semana.
Ini sa pagpasiguro nga ang mga ini naga-comply sa mando nga pagdumili sang pagbaligya sang pork kag pork meat products nga gikan sa mga lugar nga may yara sang ASF cases. Sino kay Dr. Renata Dicena, Provincial Veterinarian, may anom ka mga establishmento nga naga-display sang pork and beans kag sausages kag iban pa nga produkto nga ginadumilian kag ini ang ginpakuha gikan sa display. Samtang masobra sa 43,000 pesos ang balor sa mga nakumpiskar nga pork kag pork meat products gikan sa airport kag seaport sini nga Disyembre. Samtang humali naman sa Enero tubtob Disyembre 27 sini nga tuig masobra sa 35,000 tons ang nakumpiska kag ini ang nagabalor sang 5.5 million pesos. Kag ini ang na-dispose na sa probinsya. May pagsaka naman sa demand para sa locally produced pork meat products bangod sang ban nga ginapatuman. Sa number 3, Negros Oriental nakarecord sa pinakamataas nga kaso sa COVID-19 humalin sa nagsugod ang pandemic. Parayo na pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental ilabi na sa syudad sang Dumaguete. Sa pinakauli nga dato sa probinsya, 76 tanan ang dugang nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Ini ang pinakamataas nga na-record sa probinsya humalin sa nagsugod ang pandemic. Pinakamadamo ang bago nga kaso amo sa syudad sang Dumaguete. Kabahin sa bago nga kaso amo ang 21 ka mga inmates sa sulod sang Dumaguete City Police Station. May isa man ka bago nga napatay bangod sa COVID-19 nga taga Sibulan. Miyara na sa karoon sang 908 ka total COVID-19 cases ang Negros Oriental kag 169 ang active cases. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental na magapainman sang pondo para sa bakuna sa COVID-19. Pero suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, hindi pa nila mapatod ang pondo para diri. Patag ni Diaz, kinahanglan anay nga masira ang sang probinsya ang libro sini para mapatod ang kantidad para diri. Samtang nagdubo manggid ang kadamuon sa mga ginaswab test sa probinsya bangod sa pagpatuman sa suspension sa arrival sa locally stranded individuals sa pila ka mga local government units. Kung sadto nagalapot 1,000 karon, ini makadangat na lamang sa hindi masobra sa 500 ang mga ginapetigayon nga tests. Ang amon sa bunga ginatipon ang budget naton so ang savings ta amo man ang ginatilawan ta reserve para sa vaccines, no? Mga pila na yan. Ang figures wala pa gid and may ara man ta iban nga sources of course, no? Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sunod sa Bacolod naghanda na sang multi-million peso nga pondo para ibakal sa bakuna kontra COVID-19. Samtang nagtukod naman ang LGU sang Vaccination Council nga mo magatutok sa pagbakal sa bakuna para sa publiko. May report si Martigo. Nagasapol karon si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa iyang Finance Committee para hibaluon kung pila ang pondo nga ipain sang syudad para ibakal sang COVID-19 vaccine sa tion nga may pahanugot na sa gobyerno nga mahimo na iniihatag sa publiko. Plano ni Leonardia nga magtigana sang isa ka multi-million peso fund para sa pagbakal sang bakuna agud nga madamo nga pumuluyo ang makakuha sini. Ini ang iya mangin prioridad sa 2021 kag kampante siya nga may nagakaigo nga pondo ang syudad para diri. Naghimo man ang syudad sang Vaccination Council agud nga subong pa lang mahandaan na kung paano baklo ng vaccine kag mapili ang mga persona nga hatagan sang prioridad sa pagbakuna. Si Leonardia ang nagapungko bilang chairperson sang council samtang vice chairperson naman si Vice Mayor Elcid Familiaran. So if COA will allow ang city government ma-procure to help the national government so ba mo ang ato vaccinate. In fact, the mayor is also considering siyang tapping the big corporation. So anytime from this week, the mayor siguro ma-call meeting ng council, no? So that ma-plan ka ng aton strategies in case na mag-bukang vaccine. Bilang presidente sang League of Cities in the Philippines, naghimo man si Leonardia sang Committee on Vaccine Availment para masiguro nga ang tagsa ka mga syudad sa pungsod ang temprano man nga mahatagan sang bakuna. Ang komitiba ang ginapamunuan Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Martigo para sa Digicast Negros.
Kag sa good vibes, trending karon sa social media ang litrato sang isa ka lalaki nga nagahatag sang pagkaon sa isa ka persona nga nagaistar sa dalan. Sa litrato nga kuha ni Martin Lachica, iya ginakabig nga isa ka matudtod nga Santa Claus ang lalaki sa litrato nga nagapakaon sang lalaki sa dalan. Sa comment section sa post ng Digicast Negros, nag-send man sang video si Jazel Julieza Relatos sang iya man nasaksihan nga pagbulig sang amo nga lalaki. Siling niya, may mga tion nga ang mga maayo batasan nga mga tawo nga masugata sa dalan ang mga tawo nga may tattoo. May nagsiling man nga isa ka missionary ang lalaki sa litrato kag iya man ini masami nga ginahimo nga magpakaon sa mga tawo sa dalanon. Kuha ini sa may dalan sang Lakson sa mismo nga adlaw sang Pasko. Barb kanamo sa nagdayaw sa ginubra niya nang nami ko kanamo sa tawagin man nga hatag help but ini siya nang isa lang niya kaka-citizen ang nakakuha, nakaka-capture sa moment nga pagbulig niya kag nag-post nga wala man siya kakilala sa iya. Do mo nablado ka kuan lang niya do ka tawag nila ng wala gyud pilit nga i-document ang ginahimo niya nga kaayuhan kundi may iban nga tawo nakakita nakadepara kag nagdayaw sa iya. I think Ming ang sa part sa nagkuha sang picture, gusto niya man i-share ang amo to nga klase nga ina ba lang hindi kinakilala sa camera, hindi kinakilala sa whatever. Out of the goodness of his heart, naghatag siya sa tao nga yara sa kilid lang sa dalan. The nicest thing about that, Guru Barb, kinatabo siya mismo sa Christmas Day. Doon tako sang meaning mo sa atom lang nga, may tao nga naghatag, kag Caucasian siya, Barb. Oo. No? Wala siya, ako kinakulbaan, wala siya nakabas, basi kakulbaan, magsige, libot-libot. Pero siya do ululat naman ginambal ng tao, okay lang di magsusok mask ha, but siya nagkaisog sa'yo maghatag regalo maglibot sa Bacolod nga amo pa ni time sa pandemic. It could be nga may heart kid siya Ming for people like that. Kaya mo ganyan ba nila, missionary siya eh. Oo, no? Oo. Kag, or out gid man isang kaluoy niya man sa sadto nga tao. Kag, amo ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.